bago kita mag sugod sa aton nga pag-share, mga anay ako sang kaalam sa Ginoo, mga muyo kita kag pangayoon ang guidance sang Ginoo sa iya nga pag-share ko sa iya nga pulong sa sini nga gabi. Update ninyo ako sa pagpangamuyo sa sini nga gabi. Amay kag migugmao naman nga Dios, nagapalapit ako Ginoo sa imo. Nagapaubos sa imo atubangan. Nagasurrender Ginoo sa akon nga kabuhi, sa akon nga kaugalingon. Ginoo, nagapalapit ako sa imo. At nagapasalamat sa imo nga kaayo. Kagatutom sa akon nga kabuhi. Sa padayon nimo Ginoo nga paggamit sa akon sa pag-share sang imo nga pulong. Salamat sa sini nga gabi, isa naman kakahigayunan nga imo ginhatag sa akon nga ako maka-share naman sa imo nga pulong. Ginoo, nagaampo gid ako nga ikaw gid Ginoo ang magahatag sang kaalam sa akon. Kahibalo ako Ginoo nga kung wala ka mabudlayan gid ako. But thank you Ginoo sa imo Ginoo nga pagtuytoy sa akon, paggiya sa akon, paghatag sang kaalam. Buligi ako nga ma-expound ko ang imo nga pulong, ang ini nga verse kag mahangpan gid sa kada isa nga nagapamati. Kaman Ginoong magabless sa tagsa-tagsa nga ari diri Ginoo nagaview kag sa mga followers sa sining tingog sang kalawasan. Kabay pa o Ginoo nga paagi sa imo nga pulong, makabulig man sa ila Ginoo. Paano pagit sila makapalapit sa imo kag mangin closer sa imo Ginoo. Ginatugyan ko nga opdan manghilikoton ngayni. Dan mo ako Ginoo sa pagtapos nga makakuha gid Ginoo sang pagtulunaan ang kada isa. Kag ang balaan nga espiritu amo gid ang magpanghikot sa tagsa-tagsa Ginoo. Bisan pa sa akon, ikaw gid Ginoo ang puno sa balaan nga espiritu kag maghatag Ginoo sang kaalam sa pag-expound sang imong pulong. Pakos ka nga dayawon kag pasalamatan of the Ginoo, padayon ikaw nga magabless sa sini nga hilikoton ang tagsa-tagsa kapanimalay namon. Kinatugyan ko gid Ginoo sa imo ang tanan. Tawara kami Ginoo sa tanan nga mga kakulangan namon dira sa imong atubangan. Patawara kami Ginoo sa amon nga mga kapaltahan sa atubangan nimo. Tudloy kami nga magkabuhi nga sunod gid sa imo nga kabubuton. Kag magsunod sa imo Ginoo nga kagustuhan. Ginabalik ko gid Ginoo sa imo ang tanan nga pagdayaw kag pagpasalamat sa balaan nga ngalan ni Kristo Hesus nga man personal nga manluluwas. Amen. Sa liwat, good evening. Kayo gid sa Ginoo sa aton nga kabuhi, no? Ari naman share naman ako liwat sa iyang nga pulong sa sini nga gabi. So, no, isa naman kadako nga pribilehiyo para sa akon to share sa Word of God nga halin gid sa pulong sang Ginoo, no? Halin sa Ginoo kag ang kagustuhan sang Ginoo nga himuon naton nga i-share ang iyang nga pulong. Na ibantala sa bilog nga kalibutan, bug-os nga kalibutan amay nang sugo sang Ginoo. Ang aton nga topic sa sini nga gabi akon gintaytulan sang ang Kristohanon puno sa pagtilaw. So tuod gid na, no? Ang Kristohanon puno sa pagtilaw. Gani magpakalig-on. Ang Kristohanon magpakalig-on sa inyo nga pagtuo. Magpakalig-on kita sa aton nga pagtuo. Kay hindi buot silingon nga tungod kita Kristohanon na nabato na naton si Kristo sa aton nga kabuhi nga manluluwas naton. Exempted na kita sa pagtilaw. Prone pagid kita gani sa pagtilaw.
Kay ang kaaway si Satanas wala ina iya nagapahimuyong. Kag ang anak pagid sang Ginoo, ang Kristohanon pagid nga mga kaanakan sang Dios, mga matuto, mga alagad sang Ginoo, amo pagid ang iya nga ginatilawan. No? Nga makasiling ako nga ang Kristohanon hindi exempted sa pagtilaw tungod sa life ni Job. Halos tanan kita familiar sa story ni Job. Sa kabuhi ni Job kung ano siya katutom sa tubangan sa Ginoo, ano siya ka-faithful nga servant sang Dios, no? Matutom nga alagad. Gani gin-bless siya sang Dios tungod kay matutom siya nga alagad sang Ginoo. Ang manggaranon siya, tanan nga mga malapad ang iyang kadutaan, mga kasapatan, kadamo, mga kabataan, mga gwapa kagwapo. Pero ano natabo sa kabuhi ni Job? Nakaagom siya sang pagtilaw. Ginlisin siya sa sang kaaway sa Ginoo nga tilawan niya si Job. E ginpabugal sang Dios nga si Job isa ka matutom niya nga alagad. Pero hambal ni Satanas, tilawan niya si Job niya kung maabtan, kung maka atubang ina sa mga dako nga problema, tanawon ta lang kung hindi na mag-surrender. Itugot lang bala nga tilawan ko si Job. Sa naghambal si Jesus, pwede mo siya tilawan, pero pwede mo testingan si Job, pero hindi pa kuha ang iyang kabuhi. Ginalaw sang Ginoo nga makaangkon sang dako nga pagtilaw si Job sa iyang kabuhi, no? Kay para maipakita kung paano katutom si Job. Ginalaw sang Ginoo kun nga tungod para matistingan kag mapamatud-an kung ano siya kamatutom sa Dios. So nadula ang tanan sa iya, ang iyang mga kadutaan, ang iyang mga pagkabutang, mga kasapatan na ubos kaladula, nagkalasunog pati pang iyang mga kabataan. Nga tanan niya nga mga kabataan na ubos kalamatay. No? Kag pati pagani iya nga asawa, nagsikway na sa iya, ginasukmaan na sa, ginambalan na sa diin ang imo nga Dios nga ginaalagad, nga ginpabayaan ka. Pero si Job padayon nga nagapaubos, wala siya wala siya nagasukma sa Ginoo, no? Wala siya nagasukma. Padayon siya nga nagatuo, padayon niya nga ginabatas ang tanan. Ginatugot sang Dios nga ang Kristohanon makaangkon sang pagtilaw, agod dira makita kung ano kabakod kita, no? Dira mahibaluan naton kung paano naton mapamatud-an nga kita matutom nga alagad sang Dios, no? So diba, dira naton makita nga ang Ginoo nagapalangga sa aton. Pagkon ginalaw niya initanan, ginalaw niya ang pagtilaw tungod dibot silingon nga kay ikaw masin ka naluwas na ko, naangkon ko na ang Ginoo, hindi na ko na iya makaangkon sang pagtilaw. Kay syempre ara na si Jesus Christ sa akon nga kabuhi. No. Ang Ginoo nagtugot sa pagtilaw sa aton nga kabuhi. Kay gusto sang Ginoo nga mamapatud-an pareho sa kabuhi ni Job. Ginagyan niya ang tanan, nadula sa iya, tanan mga kabataan nadula sa iya, pero anong natabo? Padayon siya nga nagatuo sa Ginoo. Ginpakita niya ang iya hugot nga pagtuo sa Dios. No?
kag dito na pamatud-an nga si Job matutom gid nga lagad sa Ginoo. Bisan sa amotong naagyan niya, pati ang iya asawa ginbayaan siya. Pero anong natabo? Tungod kinapakita ni Job nga siya matutom nga alagad sa Ginoo. Wala siya nagbiya sa Dios. Ginbalik sa Ginoo sa iya pilo, no? Amo na nga kita dapat mangin kinahanglan gid gali nga maka agom kita sang pagtilaw sa aton nga kabuhi, no, para dira naton maipakita kung ano kita kabakod. First Peter chapter 1 verse 6 to 7. Nagahambal diri, gani sa sini magkalipay kamo bisan may nag-abot subong nga sari-sari nga mga pagtilaw kay ini nga mga pagtilaw o malagi lang kag dapat gid nga matabo nga mag-abot sa inyo. Verse 7, agod tilawan ang inyo pagtuo kon bala ini matuod o kon indi. Ang halimbawa sini pareho sang bulawan nga ginpaagi sa kalayo agod mahibaluan kon puro o kon indi. Pero mas importante ang pagtuo sang sa bulawan nga makakadula. Gani kon pamatud-an ang inyo pagtuo matuod gid, dayawon niya kamo kag padunggan. Sa adlaw nga si Hesukristo mag-abot. So amo na gali ang rason, mga abyan, utod kag abyan, no? Mga viewers kag followers naton din, no, nga naga-view kag naga-follow sa aton nga tingog sang kaluwasan. Amo ina ang rason kon nga nga kita nagakaabtan sang pagtilaw. Kon nga nga maangkon naton ang pagtilaw tungod ginatugot ini sang Ginoo para agud mahibaluan kon bala ang aton pagtuo matuod o kon indi, no? Pareho sa isa ka bulawan nga ginapaagi sa kalayo, ginabutang sa kalayo para mapamatud-an kon ini puro o kon indi. Pero mas importante ang aton pagtuo kaysa bulawan nga nagakadula. No, amo nang hambal diri sa sini nga verse. Nga kinahanglan gid gali naton mag-agom sa nagkalain-lain nga pagtilaw. Kay diri naton mapamatud-an kun bala padayon kita nga magkapyot sa aton Dios nga buhi nga gamhanan. Kay kalabanan sa aton kung may mag-abot gani nga pagtayog, gakadawon dayon, gareklamo, ga-question sa Ginoo, ginabasol ang Ginoo, no? Amo na laban ang aton nga ginahimo. Pero si Job, wala siguro sa may makapareho sa kabuhi ni Job. Never siya nga nag-question, never niya ginpakalain ng Diyos, never niya ginbasol, never niya ginhambalan nga kung ano dira, no? Wala siya nagahambal. Wala siya nagabuya. Bisan nga ara sa iya ang tuman nga kasakit, ay nga nabatyagan, wala siya nagabuya. Sa gihapon padayon siya nga yaob sa Ginoo. Sa aton nga kabuhi, sa realidad naton nga kabuhi, ayhan may makapareho kay Job. Nga bisan gani gamay lang nga pag-uyog, may mga problema, gahambal na tadayon nga Ginoo nga mo ni man gaalagad man ko sa imo.
Gasimba man ko simo matuto man ko nga amuning nga amuning nadangtan ko. Grabe na din nga pagbasol, reklamo. Kung ano naman na din nga amuni, basta kung ano na lang dayon ang aton nga ginahimo. No? So kapareho kita sa mga Israelites nga tanan nga mga ginapakita sa Ginoo nga milagro sa ila, bisan sa ila pagpanglakaton. Ginapahandungan sila sa Ginoo, nagapanglakaton sila sa disyerto. Ginapahandungan sila sa Ginoo, pero pag-abot sa time nga wala na ang ilang galid sa ila, si Moses ang nagkuha sang time nga nagsaka si Moses sa bukid para pagkuha sang 10 Commandments, nagbalik sila simba sa hindi matuod nga Diyos. Butang nga ginakaakig sang Ginoo. Hindi siya gusto nga maiban pa nga simbahon kag alagaron, siya gid lang, no? Amoy na nga kung may mag-abot sa aton nga pagtilaw, na nari-sari nga pagtilaw, wala kita sa iban nga dangpan kundi ang Dios. Kay siya ang mas nakahibalo kung ano ang aton nga palaaboton. No? Kay hambal diri sa verse 8 pakadto 9 sa same lang sa amo man gihapon nga book kag chapter, 1 Peter chapter 1 verse 8. Bisan wala kamo nakakita sa iya, ginahigugman ninyo siya kag nagatuo kamo sa iya. Bisan wala pa ninyo siya makita hasta subong, amo ina nga ang inyo kalipay indi gid masaysay. Verse 9, kay mabato ninyo ang resulta sa inyo pagtuo nga amo ang kaluwasan. So, amen. So, ang aton nga pagtuo, tungod sa aton pagtuo, makaangkon kita sa ginpromisa sa Ginoo sa aton nga among kabuhi wala sang katapusan. Amo ang kaluwasan. Akon siya aton nga batunon, pagkilalahon nga personal naton nga manluluwas sa aton nga kabuhi. Wala na sang rason pa nga mag-worry kita. Kaya ang Ginoo kahibalo na siya kay iya inapromisa sa aton. No nga bisan sin o nga magtuo sa iya, makaangkon sa kabuhi wala sing katapusan. So bulahan gali kita bisan makaangkon kita sang pagtilaw. No, bisan makaangkon kita sang mga problema or mga kabudlayan nga ma-encounter naton sa aton kabuhi. Tungod kahibalo ang Ginoo kag dira naton mapamatud-an kag makita ang kaayo sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Kag bisan kita mismo na proof na naton ina, no? Sang time sa pag-pandemic, grabe nga mga kabudlayan, amo ginapirmi ang set example ang pandemic. Kaya amo gito ang inagyan naton nga perte kabudlay. Pero tungod kay nagsalig kita sa Ginoo, nagsandig kita sa Ginoo para sa amon, wala kami sang iban nga ginasaligan kundi ang Ginoo lang kit sa tong ation. Kaya wala man kami sang iban nga palapitan. Kaya wala man kami sa may mahimo. Kag amen, tungod ang Ginoo ginpakita niya kung ano siya kaayo kag katutom sa among mga kabuhi. Until now ari kami padayon nga healthy kag naga-share sa iya nga pulong. Kag amo man to ang time kung paano kami na mold no nga ma-encourage to share sa word of God. No, amo man to ang sa amon, naka-encourage sa amon nga mataw ang mga ministry nga amon nga kaptan ang amon ang ministry sa radyo kon aga ang ining tingog sang kaluwasan. May mga pamaagi gali ang Dios nga binamon sadto, hindi kami pwede magamit sa pagpangalagad, hindi kami pwede makashare, mabudlayan kami
Pero ginpakita sang Ginoo nga indi gali mabudlay kung ikaw gusto kagwiling ang imong mga tagipusoon. So amo na nga kanami, no? Nga kung kita nagatuo sa Ginoo bisan wala naton siya nakita. Ginasimba naton siya kag ginaalagad bisan wala pa naton siya nakita. Ginatuuhan ta sa sang bug-os naton nga tagipusoon kag kabuhi bisan wala pa naton siya nakita. John 20 verse 29. Nagsiling dayon si Jesus sa iya. Di nagatuo ka na kay subong kay nakita mo muna ako, pero bulahan ang mga tao nga nagatuo sa akon bisan wala nila ako nakita. So amen, no? Bless ang mga tao nga bisan wala naton niya nakita ang Ginoo, wala naton siya nabatian nga nagasabat sa tuno nga pangamuyo, pero ginapabatsyag niya sa aton nga ara siya, ginasabat niya kita. Nagasabat siya sa aton nga pagpangamuyo. Dapat no dulaon na naton sa atong kagalingon ang pagkareklamador nga kung may mga kabugatan then panghakroy nga ay nga mo daw nagapasaan sang bilog nga kalibutan. Bro, ako amo man ko sina sadto. Tutod akoon ko na isa man ako sina sadto. Pero bisan sa subong may time nga nagaabot, pero kung mabatyagan ko nga daw nagahana gapangamuyo ko nga Lord dulaa ini sa akon paladyagon ang amo sini kay kabalo ko nga ara ka kag kabalo ko nga hindi ka magpabaya sadto amo man ko sina sang hindi pagid ko lubos nga nag sa Ginoo. May mga ara pa nga pagpangduha-duha, pero hindi gali dapat. Kay sang time sa pandemic dito ginpamatud-an gid sang Ginoo sa amon kung paano niya kami gintipigan, paano niya kami ginabuligan, ginaproteksyonan, kag ang tanan nga mga needs namon iya ginhimun-an. Halos kami diri tanan puro mga hindi taga diri sa Iloilo, no? Wala kami di pamilya nga lapit sa amon. Pero halin sa pag-lockdown until nga natapos, ang Ginoo wala gid nagapabaya. Padayon siya nga nagapakita sa iyang kagamhanan sa amon. Wala kami nagutuman, nagsinobra pa gani ang pagkaon. No? Dira nimo makita kung paano ang Ginoo maghimuno kay iya ina promesa. Nga hindi kita magkabalaka, unahon ta lang siya. Unahon na to ang pagpasakop sa iya ginharian kag ang siya magahimuno sa ato ng mga kinanglanon. So iya gid na iya gin pamatud-an. Sa muna nga hindi naton pagbalihon nga kung mag-abtan kita sang pagtilaw daw gabi na nga kadaw ng aton nga nabatyagan, mabatyagan na naton ang daw ginpas-an na naton ang kalibutan nga daw halos malipat na kita. Ang iban kung ano na lang ang napinsaran, ang iban tungod sa kaproblemado, nag-commit suicide. Pero nalipat ang tao nga may Diyos, nga mong tag-iya sang tanan, nga mong nagtugas sa aton, kag siya nakabalo. Kung ano ang makapaayo kag indi sa aton. Amoy na kung kaisa ang kabudlay sa aton nga mga tao. Kung may problema kita, dira kita makadumdum sa Ginoo pagpangamuyo. Pero kung ara kita sa kasulhayan, malipatan naton ang Dios. Bisan pa gani ang panahon nga para tani sa iya, nga sa isa ka semana kaisa man lang gani nagapangayo ang Ginoo nga tagaan naton siya sa panahon, inuras lang. Kung ang panahon nga para sa iya, wala pa naton ginahatag. Di kita kung makapanghayo ta sa Ginoo, perti, no? Pero ang Ginoo, wala siya padayon siya nga nagabukas ang iyang mga kamot.
pagbaton sa aton sa pagbalik kung kita magbalik sa iya. Nagahulat siya nga until now padayon nga nagahulat siya sa aton pagpanumbalik sa iya. Amo na no nga dapat aton gid inaya nga nga tandaan nga kung may pagbatas kita, may kadaugan. Kasi Jesus Christ nag-antos man siya sa krus. Ginhalad niyang iyang kabuhi, nagpalansang siya sa krus para sa aton tanan. Di nga himuon pa na niya kay hari naman siya, pero nga ginhimo niya ina tungod sa idako nga gugma sa aton. Tungod sa idako nga pagpalangga sa aton. Butang nga dapat balusan man naton sa pagpalangga kag paghigugma sa Dios, pag-alagad sa iya. Nga siya gid lang ang Dios nga makabati kag makakita sa aton, makabalo, makabasa, makakita sa unod sang aton tagipusoon kag pangunahuna. Nga makabantay sa aton 24/7 during sa aton nga katulugon. Nakatipig sa aton during sa aton katulugon. Hamuo kang aton katulugon tungod kinagasalig kita nga may nagapantay sa aton. Nga mong aton Dios nga gamahanan kag masaligan sa iyang mga promesa. Sa anong maangkon naton kun kita makaangkon sang mga pag-antos. Hambal diri sa James chapter 1 verse 12. Bulahan ang tao nga nagabatas sa mga pagtilaw. Kaysa tapos nga madaog niya ini ang mga pagtilaw, magabaton siya sang kabuhi nga wala sing katapusan. So amo ina ang aton nga maagom kun kita mabinatason, kung ginabatas naton ang mga pagtilaw, ginatubang naton ini, pag kung madaog naton ini kaupod sa Dios, maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Katahom, no? Katahom. Kung sa mga pagtilaw nga ginatubang naton, ginaupod naton ang Dios, kapangamuyo kita sa Ginoo, kapangayo kita sang kusog kagabakod sa Ginoo. Kay kung wala ning kusog nga ihatag sa Ginoo sa aton, syempre madawon gid kita. Pero pangayoon naton sa Dios ang kusog kagabakod nga halin sa iya. Kag after matapos ini kag malampuwasan ta ini tanan, maangkon naton ang kadalag-an nga mo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Katahom. Ang kabuhi naton diriya sa sini nga kalibutan o malagi lang. Kaya hindi ini diri ang aton ilistaran. No, dumuluong lang kita diri. Sa langit among aton puloy-an kaupod sa Ginoo. Sa manang handumo naton nga makakadto kita sa langit. Kag makapuyo kita dito sa duog nga ginaaman sa mga hulot, nga ginaaman sa Ginoo para sa aton. Hindi kita magkawili diri sa sini nga kalibutan. Kay ining kalibutan pulos kasalaanan na punan sa sala, kagamo, kag mga mabigo ka lang, kung baga mapaslawan ka lang, puno sa kapaslawan ang ara diri sa sini nga kalibutan. Diri pa kita nagapokus. Hindi naton dapat ini pagpokusan. Hindi man hindi among aton ilistaran. Mapaslawan lang kita, magtipon kita sang damo a kwarta, pagkabutang o kung ano dira. Hindi na kinahanglan. Wala man hindi man sila nga hindi kita sang kwarta kay kinahanglan ta man ina kay syempre kakaon kita. Kung may mga kabataan kita ginapa-eskwela naton, kinahanglan ta man ina. Pero ang husto lang. Hindi kay tungod sa sobra naton nga handom, makayon panghuna-huna na kita sang hindi maayo. Kung ano na lang ang aton mga mapinsaran para lang malabot naton ang aton handom.
nga pagpadamo sa pagkabutang diri sa sini nga kalibutan, nga sa gusto naton kag sa indi, biyaan man lang naton ini tanan. Di ano bang pulos? Nga bisan ang tion nga para sa Dios, ang pagmeditate, ang pagbasa sang pulong sang Ginoo ginakalimtan na naton tungod sa sobra naton nga handom nga magpadamo sang aton nga mga manggad or pagkabutang. Nga bisan ang pagbasa sang Biblia ginakalimtan na naton kag ang aton Dios wala na naton ginatagaan sang tion. Pero nalipat ang tawo kung sino naghatag sang kusog, kaalam, kag kabuhi, tanan nga may ara sa tawo sa aton. Nalipat kita, nalipat ang tawo nga ang Diyos man ang tag-iya sini tanan. Sa manang kasubo kung kaisano. Pero ang Ginoo ya mahigugmaon. Dako katama ang iya gugma sa aton. Nagahatag sa gyapon sang dako nga kahigayunan, tsansa nga makadumdum ang tawo. Until now, padayon nga ari pa ining kalibutan, ari pa ining pulong sang Ginoo, gina-share sa iya nga mga alagad para mahibaluan sang tawo kung paano kita ginpalangga sang Ginoo, paano kita ginhigugma sang Ginoo. Kung kita may mga pagkabutang, madamo ka kwarta, gamiton mo ina. Malipay man sina ang Ginoo kung ikaw nag-share sa may kapareho, nagabulig, kakalipay sina ang Ginoo. Nginablang ang hando mo para man bala sa kaayuhan sa iban nga makabulig ka, hindi lang bala sa imo lang kaugalingon, kung para lang magdamo imo kwarta kag kilalahon ka nga ikaw ang pinakadamo kwarta, ikaw ang pinakamanggaranon, ikaw ang pinakadamo nga pagkabutang. Magsikat. Dumdum mo naton ang tanan nga mga butang nga ari diri sa sini nga kalibutan. Ginakawilihan sa ang tanan nga mga butang nga ari diri sa sini nga kalibutan. Nga ginahandom sa tawhanan nga balatyagon, ginakawilihan sa mata, mga mata, kag ginapabugal sang kabuhi. Wala nagahalin sa amay kundi iya sang kalibutan. Sa makita ina sa 1 John chapter 2 verse 16. Hindi nagali ang pagpabugal, ang kasikatan nga hindi man manami nga pagka naangkon mo na sa hindi man manami nga pamaagi, wala man na ginakalipay sang Ginoo. Kaya ang Ginoo ya makabaluman mag-bless sa tagsa-tagsan niya kakanakan. Makabaluman mag-bless ang Ginoo sa iya nga mga tumuluo. Kung ikaw nagasalig sa iya, kung ikaw nagatuo sa iya, makabaluman na siya mag-bless. Kinakita man na sang Ginoo. Amo na no nga. Bilang tao, may mga time nga nagakaluya kita. May mga time nga nagaka-down kita. Hindi porket Kristohano na kita, hindi kita magbatsyag sina. Tungod tao kita. Bilang pagka-human naton, human being, ara na sa aton ang balatyagon nga mo sina. Pero hindi naton pagpasugtan, labi na kung ikaw, anak na sang Diyos, Kristohano na, nakakilala ka na sa Ginoo, nabaton mo na siya, nga mo personal ang manluluwas, mo kabuhi. Kung makabatsyag ka sang down, meditate ka sa Ginoo. Ask ka guidance sa iya. Post for a while. Talk to God. Talk to the Lord. Although hindi siya makasabat sa imo directly, pero mabatyagan mo ina ang iyang mga sabat. Kay kahibalo kita nga kapamati siya sa aton. Hibi sa iya kung kinahanglan. Wala ka sang hibian nga tao, kay wala kami masaligan. Ikabalo kang ang mga tao hindi masaligan, masayin ka nga wala ka sang trusted. Kaya bi mo pinaka-trusted mo siya tapos ginasugid yaman sa iban. Di kung wala ka sang may tao nga ginapakati nga imo nga makilala nga daw trusted mo, sa Ginoo ihibi ang tanan. Ikaw kag ang Ginoo lang ang makabalo kung ano
ang imo problema. So amo na no nga katahom sang sini nga verse nga reminder sa aton nga kung may mga pagtilaw gali ginaalaw inasang Ginoo agud mapamatud-an kung ang aton pagtuo matuod o kung hindi. No? So dito kita dapat magbasol nga ginpasugtan man sa Ginoo maaptan ko sang amo sini. Di kay dira gali makita kung ano kita katutom sa iya. So kabay pa nga naka-challenge gid dinhi sa aton, naka-encourage gid dinhi sa aton kung ano ang aton nga maangkon kag ang mga verse nga aton nga gindala, mga supporting sa sini nga gabi, maka-encourage gid sa aton nga mo gali ina ang matabo kung kita mangin matutom sa Ginoo. Nga bisan may mga pagtilaw kung kita mabatas naton ang mga pagtilaw kag madaog naton ini, mangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Agin promesa sang Ginoo sa aton. Bulahan gali kita nga makaagom sa mga pagtilaw kag ini malampuasan naton, madaog naton ini. Paano naton ini madaog? Madaog naton ini kaupod ang Dios. Kay tandaan ninyo utod abyan nga diri sa sini nga gabi, hindi ni aksidente nga nakabiyo ka, nakapamati ka sa sini nga live. Tandaan naton, kakun ang aton lang kaugalingon nga ikasarang, hindi naton masarangan. Pero kung ang Ginoo kaupod naton, anuman kabudlay, kaya naton nga malampuwasan. Kay ara siya nga among naga bulig sa aton, kag siya ang aton mabakod nga salandigan, nga wala may makatayog sa iya, bisan sino, bisan ano, nga mga makusog, nga mga hangin o kung ano dira, hindi ina matayog. Salig lang sa Ginoo. Itugyan sa iya ang tanan, isurrender sa iya ang imubug-os nga kabuhi. Isurrender sa iya ang tanan, may ara sa imo. Mga kabugatan, mga butang nga nakapawili sa imo sa kalibutan, buhi ina. Iyaan mo ina, kag itugyan ina tanan sa Ginoo. Ang Ginoo magdula sinatanan sa imo, kag buslan sa kalipay nga pagpangalagad sa Ginoo. So kabay pa no nga ini nakahatagid sang dako nga encouragement sa aton, kag nakabuligid kung paano kita maging palapit pagid sa Ginoo, kag magsalig sang hugot sa Ginoo, bug-os nga pagtuo sa Ginoo. Kabay pa nga ang tanan nga nakabati sa sini kag makabati pa sa sini nga live kag sa iban pa nga mga live sang tingog sang kaluwasan, makabuligid sa inyo kung paano magpalapit sa Ginoo. Pareho sa amon, sa namo ining amon kahimtangan, malipayon kami tungod kabalo kami nga ang nagatuytoy sa amon amo ang aton Dios nga buhi kagamahanan. So salamat gid sa tanan nga mga nagaview kag nagapamati sa aton nga live sa sini nga gabi, sa mga followers sang tingog sang kaluwasan. Madam gid nga salamat sa wala gid ninyo untat nga pagsuporta sa sini nga likoton, kag sa pagtakop mga muyo ako, kag magpasalamat kita sa Ginoo sa iya nga kaayo kag katutom sa aton nga kabuhi. Opdi ninyo ako sa pagpangamuyo sa sini nga gabi. Balaan kag may gugmaon naman nga Dios. Ginoo, salamat gid sa imo kaayo kag katutom sa amon nga kabuhi. Ginoo, salamat gid sa imo nga pulong, sa isa naman nimo ka pulong nga nabatian naman sa sini nga gabi. Kag na-share naman sa sini nga gabi. Kabay pa o Ginoo, ngini makabulig sa tagsa-tagsa sa amon pagtubo sa imo atubangan. Kag Ginoo makabulig sa tagsa-tagsa sa amon paano kami mangin matutong pagid sa imo atubangan. Paano namon makilala ang imo kagamahanan kag ang imo kaayo sa amon nga kabuhi nga kung wala ka, wala gid kami sang may mahimo.
Ginoo, salamat sa padayon nimo nga paggamit sa tagsa-tagsa sa amon. I-bless ang tagsa-tagsa sa amon bisan pa ang naga-view sa sining live. Every time nga naga-live ang tingog sang kaluwasan, ang tanan nga mga followers ang tingog sang kaluwasan, kagid ang maga-bless pag magatagid Ginoo sa ila sang pagpakamaayo, ikaw magapanghikot sa ila. Kag ikaw gid Ginoo magaubay man sa ila, nakita mo man ano man ang ilang mga kinahanglanon. Kagid Ginoo ang bulig man sa ila nga mangin malapit pagit sila sa matubangan. Kag makaangkon sila sang desisyon sa pagsunod sa imo Ginoo. Ginoo, ikaw gid ang magpakamaayo sa tagsa-tagsa namon ka panimalay, sa panimalay ni Brother Vic, pod sa iyang bugos nga panimalay. Subong man kay Brother Rom, pod sa iyang bugos nga panimalay. Kay Sister Joy, pod man sa iyang bugos nga panimalay. Pamilya niya Ginoo, kag sa amon man Ginoo nga panimalay. Ikaw man Ginoo magaubay bisan pa man ang amon nga mga pamilya nga ato sa mga malayo nga hindi namon makaupod. Lord, ikaw magaproteksyon sa ila, ikaw magatipig sa ila, maghatag sang maayong lawas sa ila. Kag labi sa tanan, ikaw Ginoo ang baygid sa ila Ginoo nga pagkabuhi nga makilala kanila. Ikaw gid Ginoo mangin sentro man sa ilang kabuhi. Salamat gid sa tanan-tanan nimo Ginoo. Salamat gid sa imo Ginoo nga paghigugmas mon. Salamat gid o Ginoo nga ikaw gid ang nagabantay sa amon 24/7. Ginatugyan ko gid Ginoo tanan sa imo, takos ka nga dayawan kag pasalamatan. Padayon nga i-bless ining tingog sang kaluwasan kagamitang sa tagsa-tagsa ka mga nagadala diri Ginoo. Ikaw gid Ginoo magaubay sa amon. Dalayawan ka gid Ginoo, takos ka nga dayawan kag pasalamatan. Gani Ginoo, ibalik ko Ginoo sa imo ang takos nga kagdako nga pagdayaw katungod takos ka nga pasalamatan kag dayawon. Gani ibalik ko ang dako nga pagdayaw kag pagpasalamat sa balaan nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga maluluwas. Amen. Okay, madamo gid nga salamat Sister Alma sa mensahe sa aton nga Ginoo. Ginala po subong gabi. Kag madamo man nga salamat sa tanan nga nagapadayon sa pag-view sa tingog sang kaluwasan. Madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi sa tanan.